TGIF, thanks God it's Friday. Ang adlaw nga Biyernes bukot mariit because every single day created by God is a blessed day. Every morning is a blessing, every gising is a blessing. It is a wonderful thing to be alive. Maayo gid kun buhi ka pa, Ecclesiastes 11 verse 7. Foro de los Pueblos. Sa mga nag-ubog sa tubig baha, ang paandam o ang advice ng Department of Health, sang Iloilo City Health Office, kag sang Provincial Health Office, sa mga health expert nga magtumar na kamo sang doxycycline. Ano yung doxycycline? Ma'am Larry Belleza, kay Ma'am Aisha Ahmad. Agod nga hindi maglatom ang posibleng balatian nga leptospirosis. Because ang leptospirosis, Ma'am Erlina Goles, Sir Noel Goles, Sir Jean Ray Seaman, deadly inisa kung magsulod na sa sistema sa lawas sang tawo. Kung ikaw nag-ubog dala kay ti ginbahaan ang mga lugar diri sa Iloilo City sa probinsya, tumar na sang doxycycline kadto kamo sa City Health Office or sa RHU Rural Health Unit Sir John Lee Sarabia para nga mapasiguro nga wala nalatom sang poison dala sang leptospirosis ang aton nga lawas bangod sang pag-ulan. Foro de los Pueblos. Iba naglusong tubig Sir Ligori Tabosares, Liserio Kalikaran, kundi iban may pilas. Kung oraso, nag-ulan naman diri sa syudad sang Iloilo, mabasagan aton diri sa aton nga studio. Let's go straight sa mga headline. Ang mga Pangulong Dinalan ginadulong sang Mighty C kag Klinika Spore Biotics. Mga lugar sa pungsod nga ginpaidalom sa state of calamity bangod sang bagyo nagadamo. PNP Chief Nicolas De Loso Torre III nagapakondisyon na para sa boxing match bato kay Baste Duterte. Ang laban na to para sa'yo. Ang laban na to. Di sa Domingo, kung kita makover, Duterte versus Torre. Ara si Torre sa lavender trunk. Base Duterte naka gasuksok sang olive green trunk. Torre nagasumbag. Torre. Base Duterte nigo sa pibingig. Nagbalos si Baste. Left hook igo si Tatay Nicolas. Boxing match. Ang bali Torre, Ma'am Laura Subagaysay, Ma'am Marita Liamit Selina, Pastor Ronilo Pancho. Pili lang. Araneta Coliseum sa Cubao or sa Rizal Memorial Stadium. Torre. Nagsumbag. Igo si Baste. Baste Duterte. Gaumul-umul kay Nicolas Torre. Kay gindakop ni Torre si daddy niya kagindala sa Dahig, Netherlands. Baste Duterte. 1, 2, 3 point. 1, 2, 3 combination. Igo ang hangin. Standby ka mo na kay istoryanta na karon bla. Gabagyo subong pero may boxing mo. Ano yung ginakadlaw mo, Ma'am Raquel Gubatanga? Ma'am Bete Solosyo Sir Bebot? Para sa iyo ang inomol nga ni ang abali Baste niya para ni ang inomol ko sa imo para ini sa imo Torre. Bantayan. Pilaihan ka rounds ni. Kung sa una ang rounds ang mga boxing ka 14 mo. Subong makatapos ayan 12 ka rounds. Para sa'yo. Kaiti ang prediction to kay Manny Pacquiao nga tatlo niya lang ka-round si Mario Barrios. No, boss lang niya 12 ka-rounds. So again, majority decision. Yan o ihan man 3 rounds lang si Baste. Tumba kay Tatay Nicolas. Ano yung ginakadlaw mo, Ma'am Shane Reyna, tagapo kanya? Si Ma'am Denden Leysa Caspian ba niya daw joke? Ay daw joke ti mo nga nagpakondisyon no si Malam Nicolas. Win Catalunya sa San Vicente, Chile. Win Catalunya, Bing Speche, Gideon Pamatian.
Yaning pamatian family kay gapamati subong sa foro. Sa bagol na tinyo nagbaralik ayo. Wala takot right? Ang baga mo din ikaw? Ayo, way takot right? Left lang eh. Job John Flores Galieca. Job John Flores Galieca. Good morning, Bishop Don and Mami Ching Dongines. Para ini sa imo ang inomol nga ni. Para sa'yo ang laban na to. May bagyo subong, may si Dante, may si Imong, may si Pabian. Pero matapulay si Tore kag si Baste mo. Sanbay ka mo kay Suryanta ni Karona. Tore, nagsumbag. Tore, left combination! Tumba si Baste, nagbangon! Gingo Ramos! Tumba si Baste, Gingo Ramos na lang si Tatay Nicolas. Tore, gaplag yung balya kay Baste, kay naigo si Baste, tumba. Be, lagas pula. Kapagkatid, bago ka lang balik, sagad ka ka sinaba duman, kapanggaris ka duman. Ma'am Remia Panes. Oo, nabahaan ko mo sa agatinyo nga. Mabalik doon si Nanay Abe kag si Tatay Okes. Probay mga pre kita. Ang laban na Sa inyo nga paglantaw, pila ka round. Ang abdang ka dyang boxing daya ni Baste kag ni Torea. Si Tore ni taga Pulau Dumangas. Kag taga Tigbawan siya, ilunggo dyang bato to na dya. Sabi niyo may soldier hindi. Sa imo paglantaw, abi Sir Jobert Preche, Andrea Biside, Dikulungon family sa Dumangas. Mga pira ka round ayan, kang sinoy mang ibabaw, Nonoy Eliser Chavez. Ma'am Rose Kabangaling Bagay, sinoy ham daog de. Imo Ma'am Marie, blay hindi ka maghambal sina Ma'am Marie kay mabudlay ron. Keep quiet lang Ma'am Marie. Salamat John Ray Pareño Pedrajas. John Ray Pareño Pedrajas, Antonina Manaay, Sir Ricky Manaay, Lorenzo Peñafiel, Arsenio Palomilio. Left combination. Manny Pacquiao. Nagsulod na si Manny Pacquiao kay daw hindi sa kumbinsido sang Goramosay ni Baste kag ni Juan ni Tore. Sir Bebot Solosyo. Sa imo paglanta mga pinaihan ka raon dya malampas ka dahing duwa nga daya. Remia Panes. isa ang Amang na Pilipino. Para ini sa imo ang inomol nga dya, Tore. Para man ini sa imo ang tukap nga dya, Baste. Abi mo maisol ako, bisan malamdon ako, be. Jobert Pache. Mga 20 rounds mo perti matimo. Sa una 14 rounds kinimo na lang nga 12 rounds ang professional boxing mo. sa mundo. Ay pila ka rounds, mga 3 pa anong ka rounds ko no. Yan ugay ka mambit ya. Si Sir Bebot sa. Lan taon tabi kon kalampasan da. Lan taon tang ilang stamina. Pero para may stamina ka mo, tomar ka mo DTX 500 ha. Ang laban na to Bishop Don, Titambeng. para sa'yo. Kung sa inyo abito Israel, mapirahan ka rounds ka dyan malampas ang duwang daya ha. Ano nga gadgad anda kag puro may bagangan kag ragaraga na saka solo da. Ano nyo nga duro baha doklo mga tapong ulay inyo nga. Di charity match ko no ini kaya makita dire. Kita oto sa mga nabaan. Yan man na. Pinoy ang iko. Aba ni Tommy Anjo Gregorio, yung mga 4 ka rounds din. Mga 2 ka top to ka rounds sa Sir John Lee. Pero pamangkot ko sa inyo, subok interactive kita. Sir Ronilo Pancho, mga pila ka rounds. Mga 3 rounds, pabor kay Tori, kay Tatay Nicolas. Mga 5 rounds, pabor kay Baste, na mas bataon, abit na. Ma'am Lorena Joso, sinom daog ka na di? Si Baste o Constore? Rick Mapa.
Ipadara nyo dahil mga istorya kita brobayo ba? Wakadurok ninyo ba? 106 doon na ay. Sino may gapay mahirit ninyo nga? Aba ko gani kaninyo kung ikaw mo kuyon, patsa nyo radyo nyo kung oranan ka mo dyan, sagat inyo ka dekat sa radyo nga. Importante lang tumar ka mo D3 bayo. Liovi Locero. Bakay paresto ka baste ha. Liovi Locero. Delia Camacho, madaog kay ibulig sa Picado. Yes, pututan. Rick Mapa, Jerel Burgos tananggonan sa Jaja. Bantayan ta bisan kay Nolan. Majority draw hambali Ma'am Marie. Ma'am Jemela Cardiel, hindi ka mo maghambal sina kay bad words sina. Hindi ko na pagbasahon, bala, inyo, tinyo nga. Thank you Ma'am Violeta Joso, kumusta si Sir Salde? Naparigusan mo doon. Lugode na likod na han. Sir Salds, good morning. Alas 7:30 na sa aga, nagsadyang aga, no? Sadyahon ta dya kay Bernes, para ini sa imo ang tapungulay nga dya. Gabi ulan daw hindi ka bati, radyo si Sir John Leo. Kada mo ba sa Pilipinas, matapungulay, yung balimamidi. Jovel Consular. Morning Ted, Tore taya. Ako lang balik, how? Ate, manamo, kabuhi mo. Kabuhi sa hawla. Alas 7:30 na sa aga. Foro de los Pueblos. Kaga may deadline pa kung isagli ito. Sa health news, ang pag-inom sang duga, sang dahon, sang langka o kon mangka, Ma'am Betty Soloso, Ma'am Dendenlay sa Caspe, Doro Binipiso. Foro de los Pueblos. Kasete 31 sa aga sa Pilipinas, nagadamo na ang mga lugar kag mga probinsya sa Pilipinas ngagin paidalom sa state of calamity. Sa National Capital Region, Quezon City, Metro Manila, Malabon, Las Piñas, Marikina. Pakita ta please ang footage sang baha. Sa Region 1, Ilocos Region, Pangasinan, Dagupan City, Malasiki, Pangasinan, Calasaw, Pangasinan, Umingan, Pangasinan, Santa Barbara, Lingayin, Mangaldan, Pangasinan, Mangatarem, Pangasinan. Sa Region 3, Central Luzon, Bulacan, Balagtas, Kalumpit, Paumbong, Mekawayan, Bulacan. Sa Tarlac, Banwasang Panike. Sa Region 4A, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, Batangas, sa Agoncillo, Batangas, Cavite, Rizal, Cainta, San Mateo, Cag Rodriguez, sa Montalban, Rodriguez, Rizal. Region 4B, Mimaropa, Mindoro, Marinduque, Romblon, Cag Palawan, Rojas, Palawan, under the state of calamity. Region 6, Western Visayas, Antique, Banwasang Sebaste, Cag Barbasa, kag sa Central Visayas, Region 7, sa Cebu. And bangod sini, Sir Norberto Jolin Montaño, good morning sir. Sir Kim Hiroso Panes, Romy Basbanyo, Sir Kim Hiroso Panes. Ang Social Security System akon SSS nagpagwa sang ilang pahayag sining karon lang nga padasigon kag ginpapos ang pagsulundan sa Calamity Loan Program. Agod gilayon nga makahatag sang bulig financial sa mga miyembro kag pensyonado nga affected sa kalamidad, ilabi na matapos ang pag-igos sang Bagyo Krising kag may duha pagid ka mga bagyo, may Bagyo Emong kag may Bagyo Fabian pagid. Suno sa SSS, Sir Asensio Palomilio, Alan Palomilio, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Rose Mayra Lawan, sa idalong sa bagong guidelines sa pagsulundan, may available ang Calamity Loan. 7 kadlaw matapos gindeclare ang isa ka lugar sa idalom sang state of calamity, magluwas ba nga ginpanubo sa 7% ang interest rate halin sa daan nga 10% nga interest rate. Tuyo sini nga mabuhinan ang epekto sang kalamidad kag mabuligan nga makabangon ang mga miyembro sang Social Security System. Pero kung ikaw sini Sir Arvila Tumbora Pista, sa Lorenzo Peñafiel, Ma'am Remia Panes, sino blang gusto nga mag-loan para lang nga bakal naman sa pagkinanglan sa sulod sa balay or sa balay kay naguba, ang mga appliances nagkalaguba, ang mga furniture nagkalaguba, kay nabaan, why sa magkakalipay sini. But anyhow, bisan paano kung ikaw affected, kadto ka na sa SSS, Social Security System Office, kag mag-inquire. Tapos, kag padasig,
kag ginpanubuan ang interest rate from 10% maging 7% na lang. Foro de los Pueblos. Sa 34 sa aga, ano kadako ang epekto sang bagyo sa probinsya sang Iloilo? Ang data sang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement User. Dako gid nga bulig sa amo mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kaysang una abi daw wala nagiganay pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. Hindi na gid kaya! Di ko na gid mapatas! Sinula na nga! Wala ka na! Nawindi nga na ako! Asawa! Ako man pala! Ako gani! Tinuig na! Ang pinakas ko! Nagugana! Pirmi kapoy ang pana, pirmi wala gana, kinahanglan niya sang bag-o. Bago nga asawa! Bag-o nga suplemento. Extend Food Supplement for Men para kusog, ganado, kag handang pirmi sa laban. May maka kag lava huaska, natural nga pampagana kag pampabaskog. Extend Food Supplement for Men. Bakal na sa mga butika! Coke at Pito mapapakook ka sa sarap. Ang sarap ng Coke at Pito. Mapapakook ka sa sarap. Mapapakook ka sa sarap. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes arthritis magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500, epektibo nga suplemento. Sa tagsaka pagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag butaw, at yun lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bago nga paglao. Wala sang daya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang daya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Wilipiyado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko na-grow, dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapastate sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkatira sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuluyan lang. Magpagana sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan,
ang tanan nga kasubo, bayuhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong man kabudlay. Wala sang baya ay bisan anong man kadugay. Sa naaman ni Timon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manunay Mane. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Mayul. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanin maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga naging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay ag mga hamilig nga handurawa. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Handa magpalangga, serbisyo hindi matulad. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga estasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kaysa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy. Oras na 7:42 sa aga, oras sulong sang DTX 500 kag Klinika Spore Biotics. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mahal nga ang lawas mo kay nabasa ka sang ulan or daw pila na kadlaw nga daw lubong bilang hilanat mo Ma'am Cynthia Lagarto, Sir Pastor Rod ni Ciudad, Ma'am Remia Panes, Ma'am Aisha Ahmad. Kaya ka na nang pakonsulta ka na dayon kadto ka sa health center or kung malapit sa clinic outlets, subong adlaw may free consultation. We have Engineer Rolly Cuenca sa Pag-asa Iloilo, Hibalonta kay Basko Gulan subong. Engineer Cuenca, sir, si Ted there is sa K5. Good morning. Hello, okay na utod sa. Posible bangod sang pag-ulan, no? Hibalon tabi ning latest subong kay subong 40 na ka mga lugar sa Pilipinas ginpaidalom sa state of calamity. Kung ma-declare ng under the state of calamity through a resolution sa Banwa man o kung sa probinsya or sa Iloilo City Council, makapagwa na sang calamity fund. We have Engineer Rolly Cuenca, sir, si Ted Aujero Francia. Good morning. Yes sir, mayong aga sir, kag sa aton man nga mga tagpalamati. Ang aton latest for the update sa subong nga adlaw, July 25 year 2025. So sa karon no, padayon naton gyud na monitor ang mga bagyong yara sa sulod kag sagwa sang aton PAR. So na naton ang sa sulod sang aton PAR, so may isa na lang kita ka bagyo sa sulod sang aton PAR. Amoy ni si bagyong Emong
nga aso balas 4 kay nasang agaw li naton nga sa platan yara sa kadagatan sa nga Banggar La Union. May maximum sustained wind ini siya nga 120 kilometers per hour malapit sa sentro kag gustiness o pagmadlos nga galabot up to 165 kilometers per hour. Nagaulag ini siya northeastward sa kadisigon nga 20 kilometers per hour. Maliban kay Emong, may duwaman kita kabagyo nga ginamonitor sa gwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Amo ining si bagyong Dante no nga kahapon nagwa na ini sa aton par, so uli naton ini siya nasiplatan sa subong nga adlaw 740 kilometers sa north-northeast of Itbayat, Batanes. May maximum sustained wind ini siya nga 65 kilometers per hour malapit sa sentro, kag gustiness o pagmadlo sa galabot up to 80 kilometers per hour. Si bagyong Dante nagahulag west-northwest sa kadisigon nga 35 kilometers per hour. Maliban kay Dante, may isa pagkikita ka bagyo sa guwa sa aton par, amo ini si may international name nga Crosa no. So si Tropical Storm Crosa uli nato nasiplatan na 2030 kilometers sa east of southeastern Luzon. May maximum sustained wind ini siya nga 65 kilometers per hour malapit sa sentro, kag gustiness sa pagmadlos nga galabot up to 80 kilometers per hour. Nagaulag ini siya northwestward sa kadisigon nga 10 kilometers per hour. Maliba sa mga bagyo nga nahambal nato no, wala man sila sa direktang epekto diri sa aton sa Western Visayas. Pang ining southwest monsoon ang padayon nga nag-epekto sa Central, Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Sa aton sa Western Visayas, padayon sa gapon nga generally magulo-gulo mo naton kalangitan kag may mga occasional rains kita nga ma-experiensya dala sining habagat naton. Makusog aton nga hangin gikan na nabagat na nakatungdan kag magadala ini sila sa nga mabalod nga mga pagbalod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton yara sa 25 to 31 degrees Celsius, adlaw naton magbutlak alas 5:37 kag magatunod din siya alas 6. Sir Rolly. Sir, Yes, sir? ang pag-ulan subong basko ulan diri sa syudad, bagulang nagtahaw ka sa probinsya ga feedback na matag palamatita. Ano ini nang because ini sang southwest monsoon dalasang bagyo Emong pa ini, sir? Yes sir, so ang habagat naton sir, dala ini sa sang southwest monsoon no, dina-enhance ni bagyong Emong sir. Emong pa lang ni persa. So expected nga mangin maulanon gyapon kita subong Friday na, buwas Saturday, Sunday because nga may ara pag isa nasiplatan nga bagyo nga dito na gani sambal mo sa Itbayat, Batanes, Bagyo Dante. So maka-contribute gyapon ini sang pag-ulan sa aton, sir? Yes sir, so si Bagyong Dante sa subong adlaw naga-contribute pa ini siya sa pag-enhance sa habagat naton. Pero based man sa aton nga extended weather outlook sir, by sa Sunday or Monday maga-improve naman ang aton weather condition. How about in si international ang tropical storm nga international name niya Crosa, K-R-O-S-A. Amo ni sang si Bagyo Fabian nga kung makasulod na sa par, sir? Yes sir, sakto na sir no kung magsulod siya sa par nato na Fabian naton isa sa bagyong Fabian, pero Letter F. based man sa aton nga monitoring sir, manubo pa naman ang chance nga magsulod siya sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Si Crosa ni or si Fabian din ni saya subong sir nga kwan ga tiner sa east nga Southern Luzon ini siya sir no, so medyo malayo ini sa aton pungsod Pilipinas sir, kaya around 2,030 kilometers pa ini siya. Oo, so kabay pam tunaw ni pero expected nga because of Emong although nakagwa na siya and may Dante pagid southwest monsoon amo na nga nagtingo bila persa mo na nga nagaulan gyapon Engineer Cuenca. Yes sir, so si Imong sir yara pa ini sa sulod sa aton par sir no, si Dante among nagwa kahapon sir. Ang mga storm surge nga ni sir is the possible subong, sir? Yes sir, so actually ang may storm surge warning kita sir nung nakari sa Luzon area, pero dili sa aton sa Western Visayas wala naman sir, kaya hindi kita apektado sining bagyo sir. So ang weather outlook naton for this weekend of course kinabantayan kay Sabado may mga kalatuan, Domingo simba, very important siya mo non-negotiable. Ang Sabado kag Domingo sir mangin maulanon gyapon sa aton sa city kag sa probinsya. Well, based sa aton nga extended weather outlook sir, improve naman ang aton nga weather conditions sir. At least makagulungin hawa na kita. Sir, salamat God bless you, Sir Rolly. Yes sir, thank you and God bless you too sir. Thank you. Nabatyan Engineer Rolly Cuenca sang Pag-asa Iloilo. Foro de los Pueblos. Ang bagyo nga daya, Ma'am Betty Soloso, Sir Steven Gerardino, kay classmate Loleth Maita di maisip, kay Ma'am Eden din Nuevo Bayona. Tawagon ko luwat si Tibo, si Sir Steven Gerardino. Bo! Classmate! Amo ning classmate ko nga secret millionaire mo. Tagalambunaw dyan, very humble nga tawo, bla.
Ay, gid yumo natay tibo. Ang ulan ngayon ni Subong, it's because sa bagyo ang Emong, although nakagawa na siya, pero may isa pagid Dante. Ano man Dante, abi pagruad ako mo ka. Si Fabian ato masagwa. Bela kay tawagan ta karon si Fabian bla Ma'am Aisha nga hindi na magsulod eh. Dilugi diyang si Mana, duwa nak si Mana nga sige nga ulan no. Sa bukid, sa umasubong, purti ka budlay. Dali, suway nga ti, suspended ng klase. And sa mga late tuner, latest nga nag-suspend sang klase, amo ni mga lugar, pamati ka mo. Cabatuan, all levels. Cabatuan, Barotac Nuevo, New Lucena, Pavia, Zaraga, Oton, Pototan, Tigbawan, Maasin, Leon, Ahuy, Igbaras, Leganes, Alimudjan, San Joaquin, Tubungan, Badyangan, Haniway, Lemery, San Miguel, Calinog, San Enrique, Lambunao, Dueñas, Mina, Iloilo City, San Rafael, Iloilo, Santa Barbara, Pasig City, Hordan, Guimaras. Suspended ang klase kag sa atong nga pagkahibalo, may mga lugar man abi nga magluwas sa suspension sang klase Ans Casabuena Lemos, kay Sir Brian Bilhira, Ma'am Beth Idarlilia, kay Sir Arturo Lilia, may iban pagig nga mga lugar nga ginway madala sa lista sang DILG. So, depende na niya sa discretion sang local government executive, which is the mayor, sa mag-call sini. So, dapat aktibo ang local disaster management office sang banwaman or sang probinsya nga ilabat sagod kag ipaybalo nila sa tawo. Kaya hindi man lang yung may estudyante, mahulaan diri, ang mag-transact sa business sa mga opisina sa gobyerno. Ang magakadto sa korte, may hearing man na, o ano mang imong mga kalatuan, dapat ginapaybala man in advance. And because nga hindi pa stable ang sitwasyon. So mga lugar subong nga ginpaydalom sa class suspension, Ilocos Sur, La Union, Benguet, Pangasinan, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Ilocos Norte, Abra, Mountain Province, Ifugao. May mga lugar pagid nga ginpang paydalom sa class suspension, Tarlac, Pampanga, Cavite, Laguna, Batangas, Apayao, Cagayan, Kalinga, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Quezon, Camarines Sur, Camarines Norte, Albay, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, kag Palawan. Very vital ang declaration sang state of calamity. Sa mga lugar ngayon para nga pagwa ang pondo sa isa ka lugar para sa relief operations, panagtakada sang bugas, dilata, tubig, bulong para sa mga pagkinanglan sa mga tao nga nabahaan. So, ang downside ng ugaling sini, although nga tiway man kita nagamalis sa Sir Dennis Delfin, Sir Brian Dividor, kay Ma'am Cherry Jean Dividor, Ma'am Lorena Bilhira Joso, way magta nagamalis sang ginatuklo ni isang iban nga mga opisyal. Pero amo ni subong ang temptasyon nga ginatubang nila Mami Ason Pineda, Sir Steven Eradino. Kay kon may kalamidad, may calamity fund, why na kinanglanan pa nga mayara sang bidding pa na or the lowest bidder, abi na nga masupply sang sardinas, supply bugas, tubig, at the discretion na sang mayor. So dra na Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalio, Sir Bambu Nava, good morning sir. Ang iban nga mga tangkaw nga mga politiko nga makakinam kag makapangunyade. Di man ba nga, ikaw di anay supply bugasa, ikaw na supply di dilata. Pero pila akon. Iba niya hindi liya way gasetol sa 10% mo. Ang ilang pangayo nga kwan nga komisyon, iban 27%. Ining politiko nga may tiyo nga manggaranon man nga kada eleksyon nagatao ka 150 milyones nga pondo sa dalagko man nga mga ngalan sang politiko sa probinsya sang Iloilo. May kontra man ako wala 150 milyon. Ang ginapangayo sining opisyal nga ini hindi lang nga 10%. Hindi lang nga 12%, hindi lang nga 16%.
Kung sa DPWH hindi tanan way naton ginasalama, may ginapangayo sila nga parking fee. Ano ining parking fee? Hana ka palang matransact sa business sa DPWH hindi tanan gilakaro ko, maibanda nga nagahumlad palad na. Parking fee. No, pag mabutsin nga sa parking fee, kung may parking fee, ako mudahon ka sa negosyo, sa transaksyon. Di may opisyal dire, ay confirm ganiya ang istoryata mismo, ang madalag ko mga negosyante, hindi liya 10%, hindi liya 12%. Abi nyo kung pila? 27% ang inapangayo niya. Maglakat na sa halls of Senate or Congress, tiso-tiso, Sir Paul. Tiso-tiso! Kung sabagay, tiyan na yung salabton sa Diyos. Amo ni sabong ang temptasyon sa tunga sang kalamidad. May kalamidad subong, EJ Toto Ems Lial, Ma'am Laura sa Magaysay, pero may nagakalipay, sino nagambang, yehey! Kay dire sila magkaganan sa muna gani kinasugid ko sa inyo. Sakto na Ma'am Laura, may kalamidad, may oportunidad. Na 7:55 na. Pero libog na ulo mo subong kay daw damo bagyo, daw ginakulbaan ka na. Way panalabos ang hala bagyo man sa kabuhi mo nga daw ay gititapusan. But the word of God says, relax. I am in total control of everything that is happening. Di sa mga nagapamati subong anong imo nga priority sa kabuhi? Ang imo nga kaugalingon or ang imo nga pagmanggaranon? Because ang aton blang makako nag-remind sa aton nga siya ang naghatag sa aton sa manggad, no? Dumdumon ta siya kung ara na kita sa kaymayaan sa kabuganaan na Randolph Villarreal Concha, ugoy-ugoy, Boyet Bakery sa Sara, ugoy-ugoy ni Tioy Boyet Bakery sa Pasara, baog ka pamateo, Lupen Fel Padrii Aldren Beret. Pero kung ang tawara na gani isa kasagsagan sang gahom, sang kwarta, kalipat man. Mga politiko, pamati ka mo subong kay maliktsor ko sa inyo. It's been a while that I am out of this program. Pero dumdumagid nga ang Ginoo nga imo Dios, amo naghatag sa imo sang abilidad nga magmanggaranon ka. Kaginimo niya para matuman niya ang iya kasugtanan nga iya ginsumpa sa imo mga katigulangan. Ginatuman niya gani ini subong. But remember, the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth, and so confirms His covenant, which He swore to your ancestors, as is it today. Pero mga tao subong nakamanggad lang Tata Grace, Sir John Lee Sarabia, Ma'am Ningning Ilumba, hindi man tanan, nalipat doon, naghadog doon. Daw tanan na lang bala, kontrolor niya sang manggad niya. Ba nyo? If you ever forget the Lord your God and follow other gods, small letter G, and worship and bow down to them, I testify against you today that you will surely be destroyed. Surely be destroyed. Ginapandaman ka nga kon kalimtan mong Ginoo nga imo Dios, ka magsunod ka sa iban nga mga Dios, ka magsimba, ka magalagad sa ila, sigurado gid nga malaglag ka sa iban nga mga politiko nga naghadog na mo. Mambal nga hindi na siya magdaog kung hindi magupod sa amon, kay ako yung manggaranon, duro ko yung kwarta. Deuteronomy 8:19 kag Deuteronomy 8:18 na. Remember God in your riches. Hindi nga ginkalipatan mo na. Relate match? Ma'am Christy Rivera, ang imol pero basanti ang pagigugma sang Dios. Nilos Servas, Jinray Siman. Mati ang message subong aga that will inspire us sa tunga sang kalamidad, sa tunga sang bagyo sa kabuhi. Ikaw may personal nga mga bagyo nga ginatubang subong mamaga, hindi na ko kagwanta. Gusto ko na nga maglukso sa yahong. Gusto ko ng patay.
Pero paglabay ka, put, nagpabinit man. Hindi man gustong patay. Matiyantang message, subong aga that will inspire us. Ma'am Violeta, Marilu Nabajo Losada, that we have the assurance of God's protection and safety. The Lord God is saying to each one of us not to be afraid of the giant that is trying, people of God, to block your way. Not to be afraid, people of God, of the tallest mountain that is trying, people of God, to block your breakthroughs. The Lord God has given each one of us the strength. And it says, people of the Lord, that He has given us not only the strength but power. Say this word, power. He has given us His power. He has given us His authority. And what are the purpose of the Lord? Why He gave us His power and authority to trample down snakes and scorpions and to overcome all the walls, all the works, all the plans of the darkness. And the Lord God is saying, no one has power and no one has power. No one has that ability, people of God, to defeat you nor to harm you. No weapon formed against you will prosper. Ay may sound badoy korne nga. Saga niya pagka-play niyang walid ni Pastor Janet Habano. We acknowledge the woman of God, Pastor Janet Habano, sa Jesus is Lord Church, dira sa Gaisano City, La Paz, sa Ibabaw. Subong aga ay may sound irritating sa imo. Patsaradyo Kamat ako pamirit. Haba nga isalot, tigin pulo pangamuyo niyo. O dugay-dugay mas sinner's prayer man na siya. Korne niya si Ted, no? Kilala mo na, Bam? Si Ted, kilala mo? Corny, no? Kagawad Rami Ramos, kilala mo si Ted? Badoy, no? Pro pangamuyo. It's not about me. It's all about Jesus. Let us pray. Most gracious, loving Father, Lord, it's been a while. Uhaw kagutom ang mga nagapamati, Lord, sa imong nga pulong. It's not about me. It's all about you, Jesus. Kinanglan ka namon. We worship and we honor your name sa siningaga. Your word says, Matthew 18:20, duhaw kung tatlong nagatipon sa imong ngalan, ara ka. Hindi ka namon makita, but you are in our midst. Subong, Lord, inibo kami. We need you, Lord. Patawara kami sa among mga bugal, self-righteousness, self-centeredness, old habits, bad habits, and hidden sins. Hindi ako perfect, Lord. Hindi kami perfect, but we are here because of your righteousness. Salamat, Lord, for protecting us even sa tunga sa mga bagyong inisubong. Be it physical nga bagyo, subong ginabaulanan kami. Kag mga bagay man nga in private, Lord, nag-struggle man kami. But thank you for your promise nga. We have the authority sa pagtapak sa mga panulay nga ni. Balatian man na, kaimulon, atake sa panulay sa amon panguna-una. Ikaw darang wala pa sang relasyon ka Jesus, palapit ka na. Sa iya hindi ni reliyon, hindi makaluwas ang reliyon. Ang pare, ang pastor, ang sakristan hindi makaluwas. Ang bidjel hindi makaluwas, si Jesus lang. Bit lang yung pangamuyo, Lord. Kasurrender ko sa imo. Patawara ko sa akong masala. Heal my hurts, my past, my regrets. Inautod kong curses sa akong panimalay. Ang sumpa, and from now on I receive your healing and deliverance. Ginabaton ko ikaw nga akong Diyos, akong kabuhi, at dagi ako sang peace of mind kang self-control, kag ginapangayo ko ng kaluwasan sa akong bilog nga panimalay kag sa akong mga abyan. In Jesus' name, Amen. I declare healing to those who are sick, ara sa hospital, sa sickbed, wherever you are. Lord, safety sa bilog nga Pilipinas, subong Lord maluoy ka sang bagyo nga ini. Natunaw namon ang bagyo nga iban, agod nga hindi na Lord maghalit sa amon, may Fabian pa, kag iban pa nga nasiplatan sang pag-asa. Be with us and our families, Lord. We commit this day sa imo in Jesus' mighty name. Amen. Whoever loves money never has enough. Whoever loves wealth is never satisfied with their income. This too is meaningless. Ang bisan sino nga naghigugma sa kwarta kag sa iban pa nga manggad, hindi makontento sini. Ini wala man sing pulos. Ecclesiastes 5 verse 10. Manugwali 5:10. May gahom ang Ginoo sa pagpatay kag sa pagbuhi sa tawo. May gahom siya sa pagbutang sa ila sa lugar sa mga patay kag sa pagkuha sa ila didto. The Lord brings death and makes alive. He brings down to the grave and raises up. 1 Samuel 2 verse 6. Mas maayo pa nga magpamati sa hinay nga hambal sang maalamon nga tawo sang sa magpamati sa singgit sang buang-buang nga pangulo. The quiet words of the wise are more to be heeded than the shouts of a ruler of fools. Ecclesiastes 9:17. This is the word of God. Ikaw ang Diyos.
kaligtasan at kaligayahan. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Hindi nyo kaya pagdayawan na si Jesus lang ay must decrease, God must increase. Ay may sound corny, badoy irritating para sa imo, kay Elinet. It's not about me, it's all about Jesus. Ang oras alas 8:04 sa aga, oras sulong sang Mighty Sea. Foro de los Pueblos. Ang pag-inom sang linaga nga dahon sang langka bala Ma'am Dendenley sa Kaspe, Ma'am Gingging Havelosa sa aga, nga wala sang unod ang tiyan, makabulig batok sa diabetes. Tiyang mangka, organi, langka, tawag naton jackfruit, no? Ang dahon niya sina Marborca, Mami Ason Pineda, makabulig batok sa diabetes, naga-control sang blood sugar, hindi spike up, hypertension, kag kun buron blang imo nga pananawan ng vision mo bla. Ang tsaa mataas sa vitamin A for good eyesight. Kuha kada Ma'am Beth Idarlilia, Ma'am Isabel Leisa, Sir Samuel Leisa, pulok-bilog dahon, tapos bubuan mo sa kasirula mo na or sa kaldero, 3 basong tubig sa kasirula, lagaon mo 5 minutes, kag imnon. Very effective na siya, kag natural. Dahon ka mangka or langka, may madamo nga benepisyo, nagakontrol sa blood sugar, kag hypertension. May nabal-ana ka mo? Now you know. Las 8:05. Ang laban na to Sa Domingo, bantayan tani kung madayon si Basti kay Nicolas Diloso Torre III. Taga Pulao Dumangas, payhang katon mo. PNP Chief Nicolas Diloso Torre III. Ang laban na to Di 12 ka round ni mo. Kung matabo ni makover kita Sir Jindray Siman. Ang ayan mataguro makover nga Nicolas Torre. kahit buhay ko Nagsubol. tataya sa'yo. Nag-aboy sa iyang right straight. Igo si Basti. Basti Duterte nagbalos. Left hook. Igo si Tatay Nicolas. Torre nagbalos. Torre nagsumbag. Torre left straight. Nalagyo kag nagdagan-dagan. Basti Duterte. Para ini sa imo ang inomol nga ni. Okay, tayo ka pa kondisyon na si Manuata. Balbal tiyoy. Si Nicolas Torre, 55 years old. Si Baste, pero do 37. Aldini Maniosa. Tiambal ni Nicolas Torre, the third, Sir Bambu Nava, Kong Bebot, Sir Rami Ramos. Pili lang, Araneta Coliseum, Secretary Marojas, Sir Abrianay. Kay may mas sponsor man nga Chief Executive Officer sa isa ka casino mo. Ang laban na to Organisa Rizal Memorial Coliseum. Pili lang. Nicolas Torre. On a Lavender Corner. Si Baste Duterte ara sa Fuchsia Corner. Ini nga blue kag red corner lang. Baste Duterte. Hintadlong ang iyang mouthpiece kay nakakas. Baste Duterte. Nagsumbag sang wala. Malaman ni Pacquiao. Naigo si Torre. Nagkalatang-tank mo ang untona. Aba ni Ricardo Argamaso niya, go tatay. Anong mahambal sang pamilya ni PNP Chief Nicolas Diloso Torre III sa Pulao Dumangas? Sugot sila, ha? Ay managhambal subong Ma'am Raquel Gubatanga nga. Kapagyo, subong ka sinundanay si Imong, si Dante, si Fabian kay Negaray. Nadali pa Pilipinas ta. Ano yung gadgad ila, no? May regaraga kag may bagangan nga nagsaka sa ulo nila. Pero may kondisyon si Baste, ambal niya, mabuksing kuya kay PNP Chief Torre, basta nga si boss mo, Bongbong Marcos, mapa-hair follicle drug test. Ano ding hair follicle drug test? Standby diri sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021, naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022, nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately, nabaton ako, no. And after 6 months, in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minhoy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini the best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay.
Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gon. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga ano gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosan na hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfan. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ululupot kita mga kakayfan. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Wow, may puso. Oras alas 8:10 sa aga. Oras sulong sang DTX 500. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Walang nagtahawang ulan diri sa siyudad sang Iloilo pero dulom gyapon ang kawaan ginlantaw naton subong Sir Mar Borca, Ma'am Jonas Saldo, Sir Hodlo Montana, ginapabot nga magabubo ang ulan. Ma'am Feli Gumbao sa Barangay Igbong, Barotac, Nuevo Iloilo, kay Ma'am Nita Cabaluna and Ma'am Ubang Bilhira, Delia Camacho, kinanglan dun dya ang presensya ka mga politiko, Ted. Delia Camacho, thank you ma'am. Ma'am Jonas Saldo, kay Mar Borca, Agustina Laudato, Ma'am Agustina Laudato, Lorena Joso, Raquel Gubatanga, Jean Ray Siman. Taga Iloilo pa. So, mangkot ko sa inyo kung madayon yung boxing ni Nicolas Torre III, ay nga taga Iloilo, taga Pulau Dumangas, tatay niya taga Tigbawan, kag ni Sebastian Duterte, mayor subong sang Davao. Sa imo paglantaw, pila ka rounds ini Sir John Lee Sarabia? Sir Saldidioso? Pero ayan ka rounds dya, kay sino mapabor dya, kay Torre or sa kay Baste? Kasi 8-18 na. May lubong ka bilang hilanat, bilang himuon mo, tumar ka na sang DTX
500. DTX 500 kag D3 Bio. So mga adlaw bisan gaulan, bukas ang clinic outlets Pasig, Kalinog, Micao, Cagaro, Iloilo City Branch sa pagserbisyo sa imo. Nalamigan ka, gusto mo nga mainit-initan ang imo nga sulok-sulok, pangapi ka sa healthy nga kape, DTX Premium Coffee, may pre-bio coffee kag DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Kag para lang hindi magkutoy-kutoy ang tiyan mo. Kay may iban Ma'am Raquel Gobatanga, Ma'am Christy Rivera, Sir Eddie Centino, Sir Boy Boy, Ma'am Rose Kabangal Limbagi, nga makakaon nila sa mga may mantika nga pagkaon or mga may gatas bla nagakutoy-kutoy ang tiyan. So nimuon mo Nene Rose ako din ha. Ne, dayan sa dueñas. Tumarka mo klinika Spore Biotics. Erwin Salcedo, diri damol man ulan kag baha man. Rose Mayra Lawan, good morning. Ayhan maperde si Baste Ted, ambal ni Ma'am Rose sa Mayra Lawan. Lang taon tay, let's cross the bridge when we get there. Wait, pagani, may ibang ngamba nga maperde na si Torre kay malam doon. Kung sa magay, kung edad lang ang basihan, abi Sir Dennis Delfin, Sir Jean Ray Seaman, si Nicolas Torre, kung si Torre mo? Si Torre, 55 years old. Si Sebastian Duterte, 37, no? Pilang ida ang age gap niya ng ang 18. Si Pacquiao to, si Manny Pacquiao, Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Jane Ruego Mallorca, kay si Barrios, kunin nagboxing siya sa Domingo to, majority draw. Si Pacquiao 46, pero talbo agi gapon ni kagwanta si Mario Barrios mo, no? Taas pa gani si Barrios. Si Pacquiao 46, si Barrios 30, 16 years ang gap. Pero hindi mo niya mabaliwala si Torre ni. Kita nyo, bisan gauran, sige, pakita bla please Sir Paul. Bisan gauran, sige jogging now. Sino makadaya nag-advisor na nga? Sabi kung kita, bising advisor ni PNP Chief, il-advise ni mo, kung di natrangkaso, Timothy, oy! Jogging ka, inang bukot masabla. Na ano mga manamog-oran, sigat yung mga suray, tapos sakit ulo mo. Hindi lang bala pagkambala kay Five Alex na nagapadayaw, bla. Sige lang bala, pasakay lang bla. Torre kay Baste, 18 years ang gap niya, no? Kung sa mga damang ano pinakaisog damang? Ang damang sa mais. Ano nga sa kamunsil? Sino sa ilang damang halin sa kamunsil? Kag silong damang halin sa mais. Pero basta kung tungkuan blaw ang kuan ng talaw. Ano sa udto-udto ng balay nun? The age doesn't matter. Age doesn't matter. May kuan gani, may pageant bala kay Five Alex. Andelia Camacho. Ambal sang judge. May isa ka kandidata mo. Ambal sang judge niya. Contestant number 5, good morning. Good evening. Good evenings. Good evening, ladies and gentlemen. Your question goes like this. Ang judge ka pamangkot mo kay panel sila. What if you find your boyfriend has AIDS? What will you do and why? Now, what will you do and why? Kung sa aton bala natalopangdan mo nga ang imong nga nobyo may balatian AIDS. Kandidata ba niya, thank you for that wonderful question. O pang dugang-dugang, abi, bum-bum vangag bla. Masabat siya niya, if I find my boyfriend has AIDS, I still love him! Kaya ba sang mga, sang crowd, woo! Yang palakpak, yehey! Ti okay na tani, okay na gid bla. I will still love him. Galing nagsugpon pa sa mo, no? Hamba niya, I will still love him because love is blind. Because age doesn't matter. Ang lain gali, hindi gali ang age sa nga AIDS ang ginanamin sang kandidata, kundi AGE lang edad.
What if you find your boyfriend has AIDS? What will you do and why? Yang kandidata ni nagapasyo manabi nga daw maaram gid. Di mas panghikay bala Pastor Bob, Mama Maricel. May ginakadlaw nyo? Thank you for that wonderful question. Amba niya, if I find my boyfriend has AIDS, I will still love him. Di ang malbagta, wow! I will still love him because love is blind. Daog dun daad mambiti mo. Best in interview dun daad mo. Because AIDS doesn't matter. AIDS galing nga ida dyan namin na. AIDS doesn't matter dyan para kay Tore kag baste oh. Bisan 18 years ya ginagurangan ni Tioy Nicolas. Check ko na K5 Alex. What's the latest mo nga ng data sa Iloilo Provincial Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office? Check tang ang connection ta. Kay para makadagon-dagon kita ay 8:47 mababay nako. K5 Alex. K5 News FM. Kampiyon Report. Go! Yes, ka K5 Ted, no, naglabot sa 3,000 ka mga pumuloyo o kontawo diri sa Iloilo Province ang naapektuhan sang pagbaha tugasang mamunog nga pagbubo sang ulan, dalasang habagat nga ginpabaskog sang tatlo tanan ka mga bagyo nga naglaslas no diri sa Iloilo Province. According diri sa Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ang 3,003 ka mga tao ang ginabugusan sang 780 ka mga pamilya gikan sa 22 tanan ka mga barangay diri sa Iloilo Province. Sa diin nadala diri ang 4 ka mga kabanwahanan nga ginlakipan sang Maasin, Tigbawan, Dumangas kag Leganes. Nagpahig naman si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga bangod nga makabig new normal na ang pagbaha diri sa Iloilo Province, magsilingan new normal just like sa COVID-19 bala ka K5 Ted nga every time nagaulan, every time nagabubo ang mamunog nga ulan ka K5 Ted, expected na nga ginabaha ang pila ka mga kabanwahanan, especially mga low-lying areas diri sa Iloilo Province. And because of this, naghatag na inisang mando sa mga MDRMO, sa PDRMO nga pabaskogon ang tawag ni ang monitoring agod nga masiguro ang safety sa mga pumuloyo. And sa subong 14 ka mga banwa diri sa province ang ginbutang sa alert status, humalin sa nagligad nga semana nga ginlakipan sang Leganes, Igbaras, Haniway, Dumangas, Pavia, Santa Barbara, Barotac Nuevo, Banate, Carles, Pasig City, Lambunao, Tigbawan kag San Dionisio nga ginpaidalom sa blue alert status, samtang ang Zaraga ang nagaisahanon nga banwa diri sa province kay ginpaidalom sa red alert status. Yari si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa iya nga pahayag. Alas 8:27, bamatianta si Governor Defensor Jr. Basta mo gani sini, why kita bagyo. Ano ang mga banwa naton nga naapektuhan? Let's go direct to ours. In event, we can give you copies of the report. By the way, ang reports naton ari lang diri pirmi. You can always have a copy of our reports. Again, ang bottom line natin every time, no? Wala kita casualty. Ang bottom line natin every time that we have a disaster, may kalamit, wala casualty, dyan atrasahan natin. But again, next week, together with what we will roll out, amo na ning new normal ng Iloilo. So, we'll not be considering rain levels and floods as extraordinary conditions. The COVID-19, this is the new normal. So what we did last week, kagplastado na ini, that we strengthen ang aton nga monitoring. Hindi po natin yung mga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officers together with Colonel Salinas. Number 1, mabaha gid na iya kada tuig. Number 2,
kung padilikan nato ng bottom line nato nga zero casualty kita. Kag no, ang gaangot sina, dapat why na kita naga-rescue. Okay, kung why ka naga-rescue, but siliw nakapangaman ikaw sa gusto. Ang importante di nga ang baha mo ning unay naton nga kontra kada tuig. New normal gani, new normal gani. Mas maigid kung why na kita gi-evacuate. Pwede na, that is a long term. Gob gini di na si retired Colonel ang Cornelio Salinas. Ano siya ilapon sa press con, pero he was there to give sang data kay Governor Defensor. Gob, itao dun day kay Colonel Salinas ga micromanage pati mong oversee ka lang blang, hindi nga mga salient nga mga bagay na itugyan sa iya. Damo na nga ni nga may disaster manager ka da. O pangayo ka bulig kay Arbidio, si board member Rolly Di Sura, kay two-time best mayor na sa top 10 mayor sa Pilipinas ha. Tangod sa disaster preparedness niya sang mayor pa sa Dumangas. Muna ay naano man niya. Sabagay piti may lang K5 Alex way man sa mga nagkalalitan. May ara kita sang mga na-record ng mga incident due to the typhoons, no? Ka-K5 Ted from halin pa kay Krising, hasta nga nakasulod si Dante kag si Emong sa Iloilo Province. Pero luckily wala kita sang na-record gid nga madamo gid bala nga casualty ka-K5 diri sa Iloilo Province. Pero ang masubo-subo diri ang mga mangunguma naton bala sa Iloilo Province nga nagkalahalitan man bangod sang pag ulan-ulan kag nagtugas ang pagbaha. So diri sa Iloilo Province naglabot na sa 2.2 million pesos nga balor sang kahalitan sa agriculture diri sa probinsya ang na-record, no? Ka-K5 TED. So, may kita sang 2,255,981 nga balor sang kahalitan sa agriculture base sa record man sang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa humay, amo gining pinakadamo gid, no? Ka-K5 TED. Sa diin naglabot siya sa 2,091,766 and 28 centavos nga halin sa mga palayan sa Tubungan, sa Lambunaw, sa Pototan, sa Leganes, sa San Miguel, San Joaquin, kag sa Banwasang Oton. And 105 diri ka rice farmers ang apektado nga ginbugusan sang 52 ka mga babayi nga farmers and 53 ka mga lalaki. Sa piya ka bahin nagdangat naman sa 164,215 ka mga pananom nga mais sa Banwasang Concepcion ang nagkalaguba man bangod sang bagyo. And ginatinguan subong sang Iloilo Province nga maka-come up sa budget agud nga makahatag man sang bulig sa mga nahalitan nga mga mangunguma, no, sa probinsya sang Iloilo ka-K5 TED. May panalabot ang mga isda, wala pa ang mga naglalawas, no? Yes, oo. Kahapon gani dito sa Pasay, may ano ni sang prey of birds na sa no? Ano ganina kung damo-damo gid? Flock of birds, no? Nga ginapayag mga taga-halin dito sa Kinulpan sa Enrique. Nasaylo sila sa Pasig, K5 Alex, kay nagsik sila refuge dito. Nag-migrate sila sa bangod sang bagyo bala. May manistorya man kita gani nga mga mangungumang ang ilang mga kahonto ginsulog with tubig, no? Pagi sila may bulig ang provincial government. Yes, ginatinguan sang Iloilo Provincial Government nga maka-come up sa budget, specific budget para nga makabulig sa mga mangunguma naton. Kay ining mga pananom, most of them are bag-o pa lang gid bala ka K5 TED nga gintanom, and iban based on record ka gina-verify pa mga high value crops pa ka K5 TED. So dako ang nagasto sa mga mangunguma naton sa pagtanom sa amo sini nga mga crops, no, sa Iloilo Province, but because ang pagbaha nagkalaguba lang. And sa bahin naman niya sa mga manugbang isda ka K5 TED, may ara sa mga na-record nga mga nagkalamising sa tunga sang lawod, may ara sang tawag na gani nagka-disgrasya, no, sa tunga sang lawod bangod nga although nga nagabagyo
ang ila means of living is pangisda gid. That is why hindi mapunggan nga magpalawod sila ka K5 TED. So nagapanugyan man ang PDRMO sa mga manugpangisda naton nga as much as possible likawan anang pagpalawod agud nga makalikaw kita sa mga kasubong sini nga disgrasya sa kadagatan ka K5. Ang misconception abi sa iban, ang ilang pagpatib lang nga sala bala. Why man abi sang storm signal sa aton diri? Yes. Di mabal nga mapalawod ta. Wala We will gale take warning. risk. Why man sang gale warning daw tawahay man lang dito man tuya sa Luzon. Yes. Pero ti bangod nga baskog ulan kay 5 Alex, baskog ang hangin. Yes. Gadlag kong balod bla. So kung man natawag wisdom man bla. Yes. Discernment man dapat gina-discern mo man, is it okay nga dayon ko ni or better nga pakuan na lang ko anay? Paligadigaron ko lang kay 5 Alex. May palangkot ko sa imo ha. Ano? Sino nga mayor Ha? nga wala sa iya banwa in spite nga may kalamidad. Sabat! Bakulod! Sabta ko! Wala ko kabalo. Your answer it's not accepted. Not applicable. Ay, akalulooy man niya banwa. Banwa ko nalulutan. Biskan kabalo ko hindi ko mapagambal bala ka Hambal kay tawan ta ko karon ka tirin-tirin. Oyo mo tirin-tirin? Di. Sino dyan nga mayor nga may kalamidad subong may bagyo, may baha. Wait na sa lugar na. Uli, na dos Manila, guro. Yeah, babaya. Sige, ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX 500. DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Himo ini sa amargoso kag desugared sugarcane extract powder mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Apat ka tuig nga pagdulong sang kampyon nga balita, apat ka tuig nga paghatag sang kampyon nga serbisyo publiko. Ako si K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Ang laban na to. Pagbantay, pagbalik tayo, suryan pa ning harapang Torre versus Baste. A 12-rounder boxing match for the benefit of the flood victims. Torre versus Baste. Sino ang kukurap? May matangtangayhan nga mga ngipon? Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon... Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagida ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kag magluhod sa bagunga paglaon. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kalugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Ramil. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko na sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko na-grow, dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil mga actually sa mga pagpilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapastis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magpila sa tao na
nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuluyan lang. Magpapadayon sa laban. Yes, wala pa ganyan. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan. Ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong man kabutay. Wala sang baya ay bisan anong man kadugay. Sa naaman ni Imon, ang Diyos mapalos. Ako si Kat-5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Mali. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick Uy. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apang, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging pangabuyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninungha nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawa. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kadugay. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo. Oras alas 8:40, oras sulong sang Mighty C kag D3 Bio. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Going back last stretch sang aton program Foro de los Pueblos, ang oras ginadulong sang Mighty C kag Pre-Bio Coffee. Thank you Sir Liam Will Zapanta, Sir William Zapanta, thank you sir. Kay Ma'am Gingging, lipay-lipay gid sila ba? Lagi na itik gid si Mama Gingging mayordoma mo. Sir Liam Will. Pero ang importante na, tumarka mo D3 Bio. Ginbato ni Philippine National Police Chief General Nicolas de Loso Torre III, nga taga Barangay Pulao, Dumangas, ang Iloy, ang may taga Tigbawan, Iloilo, ang panghangkat ni Davao City Vice Mayor Sebastian Baste Duterte. Si Baste subong ang nagapungko as acting mayor kay si tatay niya nga si Rodrigo Duterte nga nagdaog mayor kontra sa kay Carlo Nograles sa nagligan niya eleksyon dito sa Dahig, Netherlands. So, sa rule of succession, si Baste subok nagapungko as acting mayor sang Davao. Nagugat ang ini nga topic sang tapungulay sa media appearance ni Baste Duterte sang damlaglang. Ginbuyayaw niya story, kaginangkat niya sang tapungulay. Aba niya, matapang ka lang naman. You have the position eh. Pero kung suntukan tayo, alam ko, kaya kita. Kung ganon lang. You are a coward. Nga talawit ka. You are nothing without your position. Daway ka pulos kung hindi ka pinpitsif. Karon nagbalos siya kasi manuwata nga si Nicolas de Loso Torre III. Abal niya, you know, tamang-tama dahil marami ang nasalanta ngayon ng bagyo at baha. Naghamon siya ng suntukan and sa atin naman, whether he is serious or not, let's put this on a better use kung yan ang gusto niya. Madaling pagbigyan yan eh. Boxing na lang para madali i-set up at gawin. Una dito, ang natabo dari nga hambal ni Torre, mal niya sa kuana sa Raneta. Ang laban na to. Ang kanta ni Manny Pacquiao kada kanta boxing niya bla. Para sa iyo ang laban na to. Para ini sa imo ang inumol ko.
Di kon Smart Araneta Coliseum kon boxing match sa Sir William sa Panta. Full capacity. Ang Smart Araneta Coliseum ang ginatawag lang nga Big Dome bla sa General Rojas Avenue sa Cubao, Quezon City. Ang makalantaw dito kung puno-puno gate kag may ticket abe 15,875 kung boxing na siya. Kung mga basketball games 14,429, mga concert ni gani mga 9,000 hasta 15,000 mo. Kakita ta please ang Smart Araneta please. The Smart Araneta Coliseum na palagihan sa pamilya ni Marojas bla kag ni nanay niya Judy. Kung full house gid mga 16,035 to 20,000. Ang record attendance nga may pinakadamo sa to mga sobra 25,000. Kag ang record attendance sa Araneta Coliseum 36,000 to Sir Reno, Sir Bas. Ato blang Thrilla in Manila blang boxing ito gani ni Muhammad Ali kag ni Joe Frazier. To daw ikatatlo na to nila nga boxing. That was October 1, 1975. Dito to sa Araneta Coliseum. Technical knockout to si Frazier, daog to si Ali, si Muhammad Ali. 14 rounds pa to sa una yung sambuwa mo. At that time si Muhammad Ali 33 years old and 8 months. Si Joe Frazier 31 years old and 8 months. Kurang pa to ni si si Muhammad Ali. Ano mo silingon ang mga malam daw madaog pa ni sa mga presiding mga boxing. Si Muhammad Ali at that time ang iyang premyo Sereno Serbas sa Thrilla in Manila sa Araneta, Ma'am Laura Sumagaysay, $9,000 US. Di mga kuha na to 75 pila naktuig lawig din no. Di do mga 509,940 ang premyo abi kon sa subong ni abing value niya. Di sa una ya mag $9,000 kada ko na. Si Joe Frazier tong yang ginmadawg to $5,000 US, 283,307.47 centavos. Damo ng Thrilla in Manila to. Hindi gali ni nga unagid man gali pidi man nga magboxing si Torre kag si Baste. Kung may Thrilla in Manila sang October 1, 1975, mo taman guro ni nga Thrilla in Araneta. Torre versus Duterte. Di ang baga ni Anay PNP Chief kag subong Senador Panfilo Morena Lacson. Mami Idang, ba niya may istorya ko nga Chief Executive Officer sang casino, nga willing nga mag-host niya sang Torre versus Baste nga charity boxing match. Pero bali Baste niya, masugot lang ko, maboxing ko kay Torre, niya basta ang boss niya nga si Bongbong Marcos mapaidalom sa hair follicle drug testing. Ano ining hair follicle drug testing? Sanbay ka mo kay next week i-explain naton ining hair follicle drug testing. Pag-insindi ko sinigabutan ka sang 100 milligrams nga buhok, mga 90 hasta 120 castrans ni kag ipidalom ni kay kung nagamit ka sang droga nagro-ro ka. Bisan 3 pa na kabulan hasta 12 ka bulan sa katuig gabi, ma-trace na kung nagagamit ka droga. Tamo na nga hingagawa nyo, pakalbo ka mo dayon. Di mga 15,000 to 15,700 ning hair follicle drug testing, barato mo lang. Di kung dito ni sa sa Araneta Coliseum, 15,895 to ang seating capacity. Di ka mapuno mo ni ba duro man kwarta ni nga ibulig sa mga dabaan, no? Pero recently, si PNP Chief Nicolas De Loso Torre III Nagambal, niya dito ta sa Rizal Memorial Complex. Ang Rizal Memorial Complex, 91 years old din isang kwan nga ng Coliseum Rizal Memorial Complex. Pagkita ta, ang una ninyo nakita kay na subong Araneta Coliseum na isang Big Dome. Subong ya Araneta Rizal Memorial Complex. Nampang nisa sa Pablo Ocampo Street, 1750 Adriatico Street, Malate, Manila. Ang maximum seating capacity niya 10,926 mo. Tukod inisa 1927 pa. 91 years old na ni nga kwan nga stadium.
Gintukod sa 1927, natapos 1934 nag-open sa kadungan sang Far Eastern Championship Games. Hanggang panagiasin ng city government sa Manila. At yung balon nila si Isko Moreno Yorme! Yan kami buksing Di 2011, gine-renovate ng Rizal Memorial Complex mo. Ang Rizal Memorial Track and Football Stadium, dako man 12,873 ang pwede makalantaw. Ang duta ngayon ni Gindonar sang Vito Cruz family. Tapos ara man nahamtang ang administration office ng Philippine Sports Commission. Nag-host na ni sang 1954 nga Asian Games, kag damo na nga Southeast Asian Games. At least Sir Eric Gose, mga 10,926 gamay-gamay lang isa. Pero pwede mana. Importante makuan bala si Christian Villa Apines. Pautos ilang nga mga ibubunot. Kasi bagay lang taon mo, ano gidabig ang kay Basti kung insindihan niya lang trabaho man lang yan ni Torre ning epektong pagdakop kay Anay Presidente Duterte. At the time si IDG Chief si Torre mo. Galing kiti nagkuan sila nagtanom sang kakig black. Mag-amo ini Sir Christian Villa Apines, Ma'am Lorena Joso, para sa inyo sino abi biri madaog de. Pwede man guro nga kung wa ito sang ring announcer. Kung kita pa-audition. Islan tanay si Michael Buffer. Si Michael Buffer, di ba bantog ni sang boxing ring announcer mo? Antes kay Michael Buffer, si Jimmy Lennon from 1913 to 1992. Tapos si Jimmy Lennon Jr., bata niya. Kilala man tong boxing ring announcer. Kag si Chuck Hill. Si Chuck Hill bantog maning ring announcer sa una from 1924 asa sang 2000. Pero subong niya basta magabagang boxing niya. Ang ring announcer niya Michael Buffer Pamakon mo Ma'am Beth Idar Lilia, Sir Fred Pasgala. Si Michael Buffer sa iyang appearance lang sa isa ka boxing match, nagkita siya $25,000 US. Ang pinakanubo hasta $100,000 US. Take note dollars niya. Ang $25,000 US kung i-convert mo sa Philippine peso sa isa lang ka boxing match, 1.4 million. Bayad ni sa ring announcer nga si Michael Buffer kung $100,000 US to Israel, Bishop Don Guinness kay Mami Cheng, Tita Ambing Baez Kabasak, Sir William, 5.6 million mo. 5.6 million. Di magamo ni Goro, Sir Jinray Siman, mambaga hambal niya Sir Jinray, yaman niya, Ted, ikaw na lang. Ituod man kung may hindi man nga hinadog kasi masarangan tama, no? To God be the glory, no? Kung nabi, no? Mapakilala kita. Pakita ta si Torre kag si Basti. Today, we are going to witness the most anticipated match in the history of professional boxing. For the heavyweight championship of the world. For the millions watching around the world. From the Araneta Coliseum, Cubao, Quezon City, Philippines. Let's get ready to rumble! From Islanta, hindi nga blue kag red corner. From the Lavender Corner. Born in March 11, 1970, from Pulao, Dumangas, Iloilo, Nicolas Nick Diloso Torre. From the Olive Green Corner. Born in November 3, 1987, Doro Pikaya Lawas. Permilangga Pamuyayaw. Nakahulid kay Darela Kate ni Cesario. Ginitihan niya may love child sila. Grabe nga pakilala ba?
Kag nagulid man kay Ellen Adarna from the Olive Green Corner from Davao. Ang laban na The Durian capital of the Philippines. Vice Mayor Sebastian Baste Zimmerman Duterte. Let's get ready to rumble. Pangayan man Mama Marita Liamet Selina, Mambing Spese kay Ma'am Betty Soloso. Mapabugal nyo man ayan or basi kung ikahuya nyo ako. Basi boxing, basi dumog man o gani guramosay. Doon ako kay Mayor Baste man ni Christian Villapines. For the millions watching around the world. From Rizal Memorial Stadium, Malate, Manila, Philippines! Let's get ready to rumble! Ang ayan man, Sir Hodlo Montana. Ang malaga mo kung hindi ko pagdayunon. Pero kung matabo niya makon mo, Sir John Ray Tolones. Lavender, gidya. Oh, Lavender. From the Lavender Corner, Tatay Nicolas Diloso Torre III. Presenting Michael Buffer of the Philippines. Mercy Mirasol Flores. Mercy Mirasol Flores. Ang ayan man, kasi bala ko hindi, blabi pagprangka na kamo para hindi kita mahuyan. For the millions watching around the world. From Araneta Coliseum, Cubao, Quezon City. Ang inyong matinig ang bantayin nyo kay Basikon Mangantong. Let's get ready to rumble. Torre versus Duterte. Who's your bet? Kita na lang si Michael Buffer. Mahal pa'y bayad. ang laban na to. Di ako susuko. Sigaw ko sa Mabali Sir Hodlo niya, go to 1 million. Ang ayan kagited, basta ginainto nyo ko blaw. Ano ni si Baste man? Ga inagited nga nag-isulsa mali dyan re. Inyo bala mo kalma bla. May kondisyon niya si Baste man niya basta nga magpa-hair follicle drug test si Bongbong. Nga boss ni Kuan ni Torre. Friday laughing anay. Paula ingid yang Ma'am Gingging, kalma kabila Ma'am Gingging, hindi ko bala pagbukingade. Kalma lang bala, way tananay ginaborda, ginatrumpeta pa. Sa tunga lang ko, bali Ma'am Bings. Kung sa tunga ka Ma'am Bings, basi masikan ka karon ka mapungil nga unto ha. Ang ayan kagid. Basi gininto nyo lang ko bala Ma'am Lorena, Ma'am Banhaw. Importante D3 bayo nyo na, tomar nyo doon ha. Last na lang. For the millions watching around the world. From the Araneta Coliseum, Cubao, Quezon City. Pilipinas! Maayong aga. Let's get ready to rumble! Ching, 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 ching. Nicolas Torre, nagsumbag! Baste, nigo sa pipingig! Baste Duterte, nagbalos! Nigo sa sagang si Torre. Nagkalapungil ang ipon. Dugay-dugay nagsulod ang National Police Commission. Abal niya pinpitse pa Torre. Ano naman? Sulod ang DILG, abal sila ng DILG. Baste, anong nimo nyo naman? Si Mama Maricel nagkadlaw. Okay, kasi niya sa pulis, tama na. Balan mong Ilonggo, may isog. SWD Dumangas, mga kagawad sa Bantod, Dumangas. Napili nyo lang yung mga burligan nyo niya pagpili. Kay Torre kami Malimang Violeta, John Ray Tolones. Tama na! Batayan tani kung dayon sa Lunes sa Lunes, Domingo. Pero Domingo, simbat ninyo Ang oras alas 8:57 na. Tama na nga kadlaw
Karon basi kon magsulod pa hamlok sa ba mo bala Sir Arbila Tombora Pista, Mercy Mirasol Flores, Sir Jinray Siman. Ang oras alas 8:55, 58 sa aga oras ginadulong sang Mighty Sea. No more nights, no more pain. Ang pagtahod sa Ginoo naghatag sang sigurado nga kabakod ka proteksyon sa tawo kag sa iyang mga anak. Whoever fears the Lord has a secure fortress, and for their children it will be a refuge. Kulubaton 14:26, Proverbs 14:26. Ang tawo nga dali mangakig nagapakita sa iya pagkabuang-buang. One who is quick-tempered displays folly. Proverbs 14:29. Hukman sang Dios ang matarong kag ang malain nga mga tawo, kay may gintalana siya nga tion sa tagsa ka buluhaton. God will bring into judgment both the righteous and the wicked. For there will be a time for every activity, a time to judge every deed. Ecclesiastes 3:17. Manugwali 3:17. This is the word of God. Christian Villa Pines, Ma'am Marie, Ma'am Violeta, Ma'am Maricel, thank you. Oras alas 8:59. Magpamati sa impormasyon sa ikayong lawas. Magbuwas sa Kumusan with Pedro alas 8. Gabay sa Bagong Buhay alas 9. Mag The Voice of Calvary alauna sang hapon with Pastor Nemicio Tahala. Ted Aujero Francia. 4 ka tuig nga pagdulong sang kampiyon nga balita. 4 ka tuig nga paghatag sang kampiyon nga serbisyo publiko. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko.